Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad video. This time sit-down vlog naman kita. Sa video ngayon gusto ko magkomento sa news nga nabatian ko ng Iloilo City kuno ay ang Facebook capital of the Philippines. Woo! Grabe, grabe! Kay Facebook capital of the Philippines. Wag grabe nga tungog ba kung dapat tagiman bala ini ikalipay. Okay, storyahan ta nga nagamuni kag paano ta nakuha ang titulo nga ini. Pero before anything else, ma-shout out kita na sa mga viewers ko nga gusto magpa-shout out. Okay, here we go. And we're back. Okay, balik kita sa topic ta. Iloilo City, Facebook. Alright, Facebook capital of the Philippines. Sunod sa reports ng Rappler, ang penetration rate ng Facebook sa syudad ng Iloilo is 200 to 300%. Kung aton ini-check sa Facebook Audience Insights, makita tang ang active Facebook users is around 1 million to 1.5 million. Kung basihan na naman sa census ng Iloilo City, ang population sa syudad is kulang-kulang lang 500,000. So, buot silingon, kung sundon tagid ang data ngayon taga-tao sa syudad ng Iloilo, lapsag man, or kapamintana na sa langit, may ara 2 or 3 Facebook accounts. Well, hindi man ni siguro accurate kito kay posible man nga tanan nga tawo sa Iloilo naga-Facebook kag tanan sa ila may 2 or more Facebook accounts. So if you want to know kung paano nag-amugid ini kag nga feeling ko hindi siya accurate, you can check my article. The link is below. So click lang. Okay, bisan hindi siya accurate, para sa akon hindi magyapon ma-deny nga mga Ilonggos palagamit kiman sang Facebook. Kagapati akong halos tanan nga mga Ilonggo naga-Facebook. Grade 1 pa lang may Facebook na. Ang iban daw tsura nila daw mapatay na pero may Facebook account sila. With that said, ang mga Ilonggos pwede mo giman mahambal nga addicted no sa Facebook. Kag we really like Facebook. So good or bad ang Facebook parte na sa kabuhi sa mga Ilonggos. Kag I think kalabanan giman sa aton nagapati ako nga may 2 or more accounts. So ano gid lang rason nga kapadamo kita sa aton Facebook accounts? Here are 10 reasons why Ilonggos have more than 1 Facebook account. Number 1, damo-damo ila friends. Okay, iban sa mga Ilonggos, sikat gid man, damo sila friends. So syempre ang Facebook may ara lang sang 500 friend limit. So kay kadamo sang mga tawo nga gusto mag-add sila as friend, ang ginahimo nila, nag-obra sila sa another account. Kaya syempre full ng ila original account. Kinabutangan lang nila sang ano na bla daw 2, no? First be name nila tapos 2 or name nila second account na gina-emphasize nila nga it's their other account. Okay, number 2, ginaobrahan nila Facebook ang ilang bata or ginaobrahan nila Facebook ang ilang mga pets. So, natural man lang sa mga Ilonggos nga mapinalanggaon. Sa tunota pa lang mapinalanggaon na. So, iban maybe pa lang, ginaobrahan na nila Facebook. Iban gani, sa chan pa lang, ginaobrahan na Facebook. Makita ta naman subong sa Iloilo, nga damo giman pet lovers. So, hindi man kitingalahan nga ang mga owners sa mga pet ngayon nag-aobra sa Facebook account para sa ilang mga doggies, mga kuring. Number 3, damo ka relasyon. Okay. So, may iban ding, may mga double life, no? May mga asawa na, may nubya, pero may side bet pa sila. So, ang ginaobra nila, gaobra sila sa separate account sa ilang other life, no? So, mga other relationships nila. Number 4, obra account for business. Siyempre, mga Facebook naton, especially kay dugay na naton nga mga accounts, puno na sang kabulastugan. May mga pictures kita dang ininom kita, nga mga iban, sexy-sexy kita,
kisa daw hindi kaaya-aya. So when the time comes nga may ubra ka na, no, sa isa ka naming company, especially sa sales, nahuya ka man magpakita, no, sa imo nga Facebook account nga puro na lang inom-inom, puro uba-uba. So gaobra kita sang separate nga account na mainly for business purposes, para kung i-check man bila sang kliyente kung ano kita, no, sa Facebook, medyo formal man na dada na may picture ka na nga naka-corporate suit ka. Number 5, over account for marketing or spamming. Do konektado man no sa number 4. Pero iniya ang difference ini, ang main purpose ng imong account nga ginobra is to market or promote the products, or spam marketing links. Kisa do ano ni do mga visit lang nga links, no, post lang sa mga promotional links about their products. Sa ako niya case, guilty ako kay sometimes may mga clients ako kaya kilanlan ko i-promote ang products nila. Siyempre nahuya man ko mag-post sang impotency tablets, hemorrhoid ointments under my personal account. So what I do is create ako sang new account to promote these products sa Facebook. Number 6, catfish accounts for shaming. Ang iba nga tao naghimo sang account para i-impersonate ang isa ka tawo. Mainly purpose ni para pakahuyan ang tawo nga to. Ginahimo ini usually sa mga naagrabyado. For example, ginutangan sila sang isa ka tawo, kagway na nagpakita-kita, kagway nagbayad-bayad, or ginagaw ang ila nobyo, tunto sila. So usually, ang mga naagrabyado nga ni maobra sila sang account, no, to impersonate that person para pakahuyan sila. Sometimes may iban man nagaobra git account mainly to blackmail the person nga gina-impersonate nila. May atraso man or wala, illegal ini because this is considered cyberbullying na, or mas severe pag yun nga criminal act. So hindi nyo nipaghimuon, okay? Number 7, niya ang 7 is all about scammers. May mga tao nga gaobra fake accounts lang gid para to scam people. May iban catfish accounts man ginaobra nila para ma-message sila sa mga friends ni nga gina-impersonate nila. Message nila nga daw medyo nalang-alang sila, mangayo sila kwarta, sendan sila kwarta. Main purpose ang ginasina is to scam people. Iban fake gid ang accounts, mangita sa mga widows, no, na puro pangaluyag ko na abi, pero mangayo man lang sa kwarta gali na. Okay, number 8, deactivated, reactivated, and maintained. So amo na yung mga accounts nga na-deactivate na bala. So kay na-deactivate ang ilang accounts, ang ginimo nila na ano sila ma-obra sa bagong account. Pero later on, ang ilaman nga na daan niya accounts na reactivate na naman. So gin-maintain na lang nila. So ang gwa sina nagduruble ila account. Separate accounts for groups. Okay, kisa may mga tao nga gusto mag-join sa groups pero hindi nila gusto gamiton ng ilang personal account. Kaya gusto nila medyo anonymous sila. So nag-create lang sila sang bago nga account to join and participate in this Facebook groups. Number 10, syempre last but not the least, accounts for trolling and clickbaiting. Okay, ini nga mga accounts ginubra lang gid ini para mag-troll or mag-clickbait. Example sini maubra kita sang account para mag-post kita sang links, no, nga makabulig sa aton nga agenda. Usually political gid ni. Maubra sa ma-create sa mga links para magpalapad sa propaganda nila, whether pro or anti-government sila. Ang iban nag-troll lang gid, nag-create sila sang accounts para magbais lang gid sa mga kontra sa ilang mga ideals or principles. Ang iba nag-over account para mag-support lang gid sa mga tao nga pareho sa ila political sense. Ang iban sini sa ila very passionate gid sa ilang mga ginapatihan, pero damo man ni sa ila mga paid trolls. Okay, for whatever reason, it is very effective gid man. That's why it is very important, no, kita nga mga Ilonggo Facebook users is magpaminsar gid, maghimay-himay sa mga information nga mabato naton sa social media platform ngayon. Okay, so amo na ang pulo ka rason nga damo kita account sa Facebook. Ikaw, pila ka bilog ang account nga ginagamit mo? Kag ano yan ang rason nga may mga extra ka pa nga Facebook account? Please comment down below. Okay, so that's it mga paps.
ang Facebook or social media is a very helpful tool para sa aton nga mga Ilonggos. Dako gini nga bulig sa aton, pero make sure nga you use it responsibly because ang mga ginaposta can make or break lives. Alright, if you like my videos, please subscribe. If you haven't subscribed yet, leave a like or comment down below. Ilonggo Dad, out.